Ko. Sa Bacolod, aksyon! Lasing ko size, Action Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Herd Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Ang ining nga oras ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang pH Care. Alagang natural, alagang pH Care Naturals Guava. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 7 minutos nakaligad sa tak ng alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Pizza 13, Lunes ang Hulyo 2020. Lakat sa panahon nagapulupis ng subong ay nagainit sa sagwa ang adlaw ga butlak o gubutlak. Gainit para pero gatupayang ulan. Gatupa ang ulan sa surat sa Bacolod subong. Pero tuman ka nipis sa sorsang Negros Occidental. Sumunod direct information nga grabe ang pagbundak sang ulan didto mag-aksyon. Bihong nga ini ang dalasang tropical depression subong nga ang ngalan Karina. Nagalulambiyong didto sa area sang Luzon. Ang Batanes, Baboyan Islands kag Aminhan sidangan nga bahin sa mainland Cagayan. Ang napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. So doble nga paghalong sa lawas, tangod tuman subong kapeligro sang tiyempo. Kung matapikan kita sang lain pamatsyag, tangod base nagatiid na ang kagaw nga corona. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Waswasan tara mga nagabaga nga mga balita nga aton sini pagatalakayon. Golpiyada nga pagbutyog sang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Nagkapakulba na naman sa publiko. May nagpositibo nga hindi LSIs, hindi man OFWs. Pati pulis sa Iloilo na destino positibo man. Ang kanamoon sang kaso kahapon, 91. Amuning pinakadamo nga kaso sa isa lamang kapagpagwa sang resulta sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang pagpahaganhagan sang kaso ginapaliban. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang biyahe sa mga aeroplano pagkanto Negros balik na sakay ang mga LSIs halin sa Metro Manila. Mga airlines may schedule na nga ginpresentar ang una nga bulyada buwas Martes. Cebu Pacific may una nga sweeper flight halin Manila pa Bacolod kag halin Bacolod balik sa Manila. Pero lekom sa ato sa nga hebalo las 12:25 kainas ang kagahon may sweeper flight ang Philippine Airlines na naog mga returning OFWs nga taga Negros Occidental kag taga sunod sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Bacolod pagkatapos sang Hulyo 15, ano ang matabo, ano ang sitwasyon sa community quarantine nga ginapatuman? Panubuan ba na o kon pasakaan? Vice Mayor Familiara nagapati nga wala pa sang ginatuwag new normal nga matabo sa Bacolod sa Hulyo 16. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita pungsod nun, mga LSIs nga mag-abot sa mga kaprobinsyahanan magapanong. Una sa balita, una sa aksyon. Daw apan guro nga magapanong ay. Ang balita mag-aksyon, gobyerno nasyonal luyag himuon ang nationwide o kung pungsod nun nga hatid probinsya sa mga LSI sa Hulyo 25 kag 26. Ay by the way, unahon ko niho. Ang kanabuon sang kaso sang COVID positive, COVID-19 sa bugos nga Pilipinas na dugangan subong, takin mo yan
Subong lamang adlaw nagdugang 4,325 sa case Bulletin number 121-B sang Department of Health as of July 13. Ang kabugusan nga kaso makaaksyon 57,006, 57,000 na size. Ang nag-alalayo total kabugusan ara naman sa 20,371. Ang mga kadamuon sa nakalamatay 1,599 na, subong nagdugang 65. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na ka grabe sang pagdamo sang COVID positive. COVID cases dari sa pungsod sang Pilipinas. Balikantang balita sa paggabalikman sang mga LSIs nationwide. Duani kadlaw ho. Ang mga alkalde kag gobernador na istorya na sa gobyerno nasyonal ay badawin schedule Hulyo 25 ka 26. Yung mga alkalde kag gobernador na istorya na pero ang palamangkutanon kung dayon gid bala. Kinatanuhan pa bala niyo ay pasang confirmation. Ang mga dapat ibatuman sa magbaton sa mga LSIs ginaplastar ang rason para matapos na ang antos sa mga ini. Ilabi na ang mga yara nagatener sa mga airport kag pantalan. Magabot sila sa nga lugar ang masubo. Bangod basiway man sila sang obrahan. Kag maghalala sila kapakuribong sila sa nga balay. Mas mayo nila na upod nila ila sa di pamilya. Mayara sila sang mapangayuan. Konway na gid sang kuloton. Ang balantayan bangod basi may dala nga COVID-19. Kabay nga wala lang. Una sa balita, una sa aksyon. GCQ sa Metro Manila laban-laban nga hindi mapanubuan matapos ang Hulyo 15. Amo ning bad news. Bangod wala ginarekomendar sa nga IATF. Mga alkalde sa saning lugar sugot man nga ipabilin anay sa GCQ Metro Manila. Pero ang hulaton ang Miyerkules nga adlaw sa pag-anunsyo ni Presidente Duterte sang panibag-ong lockdown measures sa mga lugar sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Malin naton basi kung maghambal si Duterte nga agara mo na lang ni Hoa. Panabu-nabuan na lang ang voluntary disiplina lang. Pwede makagwa ang kalabanan pero dapat mayara sang paghalong sa gihapon nga ipatuman. Mga eksperto nga tao halin sa UP Institute of Mathematics nagpakot-pakot ambal nilang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas posible magdangat sa 80,000 perte na prediksyon. Posible nga magdangat sa 80,000 sa katapusan nga bulan sang suong nga Hulyo. Kung hindi maglabot, piho, damo naman ng mamuno kag manuya. Pero kung mangin matuod, ano ang dapat kag kinahanglan naton nga himuon? Una sa balita, una sa aksyon. 5:14 Action Radio Philippines Standard Time. Kamayad to mga balita nga dapat nato sa ditutukan sa ato sa nga pagpangalagad. Dari sa Action Radio Bacolod, unahon tayo balo. Nano ang observation? Nano na siplatan sa ato sa nga patrol naglibot? Sigurado basa ato sa ni patrol kamanti na munuhan tabagulang nagtupa ang ulan sa Bacolod. Sa patrol action dyan may hapon please kamin. Siling Naxon Mark karon nga pon maululano ng aton nga panyempo hindi man tingo pugtak-pugtak ang pagulo-ulan diri sa palibot sang syudad may una dikto nagsugod sur nga bahin sang syudad sang Bacolod and then rinaw nagkulapan na taran nga bahin syudad makakson even diri sa aton ginakamtangan sa ningapon patulya rin kita sa area sa Burgos Circumference Road, Makakson, particularmente na tubang dinibla sa SSS, no? Dapit rin sa intersection mismo, Makakson. Kita rin nag-upod man sa pila sa Masarikyan, nga direksyon, gikan rin sa east, tulong dikto naman sa nakatundan nga bahin sa sunod sa Bacolod, but sa lingon, atong ruta, pag-going kita Burgos area, Makakson. Nga po, medyo dapat man ang pila sa Masarikyan rin, kaya makita natin pribado nga salakyan pinakamakanter dahil naglabay ay mga depaser nga jeepney man nga nagabiyahe dali lang yung area nan nga mga salakyan gikan east basta gani ang direksyon padulong dikto west or Burgos or downtown area dali naglabay mga kaksos and naman sa Burgos Circumference Road kung nga po makakitiri moderate to heavy to heavy traffic situation mga kakson sa likod ko dali kung akon nga lang tabon alam ba ng pila sa salakyan nagalabot dikto sa paligyan dampin na Nexon North no alam sa may Robinson sa pagkita ng mga establishmento mga
kalabang pila sa mga salakyan diri karon gapon. Sa mga area, lilion ko alin dito sa Burgos padulong diri sa Burgos Circumference Road, intersection point, labot man gapon dito sa isa ka Chinese temple mga kagson. Sinuon nga pertig ng ang kalabaw sa pila karon gapon tra may nakitaan pakita nga daw sinumbala yung mga salakyan, nagapinunsok mga kagson. Kami ara pagid nga halin diri bla sa may north, may ilulutusan na dabi from Nara, labi sa Kino Drive, da sa Galusot, at sa Villamonte, di mag-cross na sila pa kadto district dalan para mausunod nila ang usoy masalakyan nga gikan dito sa nakatuntan padulong diri East Portion mga kagson. Pinaginaman kami area diri nga karon nga pon moderate to heavy to heavy mga kagson. Abiso lang sa mga motorista kung ongoing sa gyapon bakbakanay draw ang pagkakayos ang drainage sang dalanon mga kagson. Pero sa dalan Rizal, subong nagsaylo sila sa lane sa mga salakyan nga gikan dira sa may plaza dulong Rizal Lacson mga kagson man ang right lane la from west going to east. Ano naman subong ang ginbutang ingkot-kupan pagid nila. Sino ng dalan di na magyan. Magyan diriya naman ang alagyan sa mga salakyan nga gikan sa east padulong west. Salakyan from Rizal Lacson going ka to Slao or Plaza Publica nga area mga kagson. Silingon na pila naman kapag rerouting agin patigayon ang Bacolod Traffic Authority Office sa ginamismo ging Compermar ni Bitaw Chief Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse. Pila ginamang ka mga measures na ginapakautuman diri sang Bitaw agod nga maganagan ng traffic at pertig bugat sa trapiko especially peak hours na. Ang mga salakyan nga nagasinumbali mga kagson Alindra Abi sa may Araneta, Lusod diri ka Tuslao kay Tilibot sa may Plaza Publica nga po no kabig diri nga moderate to heavy to heavy moderate to heavy mga kagson sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang ato naman paghambalan. Pero in terms ng pila po mga mayor nga dalanon sa palibot sa syudad Araneta Abi, dragi kami naglabay sila nga po from Rizal from area Hernais Araneta going dito Lizares Araneta, tubtob na magsaysay Araneta, karon nga ti makabig lamang light to moderate mga kagson. Hindi mo bagay na sa ka-traffic ang situation dra. Amat kita although lunes subong adlaw mga kagson, pero kita naton flowing movement sa mga salakyan mga kagson. Yari, si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutses ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinaguling sitwasyon sa dalaga sa trapiko sa syudad. Sa subong medyo traffic tayo basta Monday kag Friday. Oo. Traffic din tayo no, pero sa ngayon gintay-stop na natin ang ang truck ban. Oo. Dira sa may mga boundaries natin. Okay. Tungod sa kung hindi natin stop makadugang palit ng traffic. Oo. So basta pag sir, Monday kag Friday, especially pag mga gaulambon, gabi ang traffic natin. Oo. Pero mas maayos subong tungod sa wala tayong pasok subong, medyo taway din pa ang ibang mga dala natin. Pero ang mga major roads natin, kagaya ng Araneta, Lacson, ang 13 national road natin, traffic din siya. Sir, tanong lang po dito po sa may, malapit po sa may plaza, meron dito sir, rerouting ba to sir, yung ginagawa ng Bitaw sir? Kasi po yung isang daan hindi po madaanan po kasi ginagawa po sir? Ako di ako nagkakamali na sa may Luxing yan, Rizal. Yes po. Yung Pari Road namin sila, sa may secondary road natin. Oo. Tungod sa build up grid ang traffic natin, kung hindi natin siya i-Pari Road. Oo. Tungod sa in-close ang dalan, tungod sa ginakot-kot subong ang dalan sa intersection siya. Okay. So, may tatlo karon nga mga traffic enforcers nang ang ginpahamtang si Butse dra mismo sa intersection sa Rizal Gatuslao agod nga maintenar nga systematic sa gyapon ang dalagan sa trapiko sa mga lugar mga kagson basta peak hours daan nga mabulubog at kinmanada ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. According sa iya, di kumutak ba naman kaganagan siguro ina sa sitwasyon sa dalagan sa trapiko mga kagson sa Kabusan Circumference Road. Ari din paglabay na ton ganay bago lang Bangga Metal, dari sa may Bangga Core. Medyo nakabulbildat ang traffic, especially sa mga salakyan gikan mga kagson sa Libertad. Kagang ila direksyon padulong diriyo sa may barangay Mansilingan. Medyo magulo-gulo umon sa gyapon ng panahon. Hindi na ito masiguro kung mabunok ang ulan golpeada or bugtak-bugtak gyapon to din area. Pero pwerte no, ang galom, pwerte ka itom, tipon mga kagson, especially diri sa south portion sang surat sang Bacolod. Kung sila nga matulutog na ang panahon, manayanay ang panahon, namin ipunay-unay. Kung nagaw pa na yun, namin man pagpangapi mga kagson. Pero kung kapag pagamalaan, isa
lang ang dapat nato imnon nga kape. Kaya mo gina-endorso nato sa totalan nga mga kaagsoon. Ang kape nga healthy na, of course, saboroso pa. Ni Dr. Alfred's Green Coffee. Produkto gikan sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos. Pagtandaan ng Dr. Alfred's Green Coffee na inisang acid, wala sang caffeine, no preservative, kagalaro certified. 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton kolon, nagapabulig papa-update sa ato naman nga memorya. Kung nagainom ka sa Dr. Alfred's Green Coffee, ito pareho lang, nakapangape ka na, healthy ka pa. Rekta sa baton ang taglibot sa Bacolod Akson Son Diaz, unas na sa Akson sa Bacolod Akson Radyo. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, aton basta may ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with the Mangosteen. Hindi magpaulihi sa iban. Ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa ato na binisang manunggal plus ko nagapalang luya. Imbusa ring lawas. Ato sa ring lawas. Kilaos ang Panyawan Herbal Capsule with the Mangosteen sa simple nga tawag sa ato na binisang manunggal. Damo na sa mga nagpapatuod. Nagatagalibyo sila sa ring lawas. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa iban nga butika sa inyo sa ring lugar. Magluwas sa Panyawan kung muscle pain, pagpalanakit sa lawas. Ang hamalan, yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule. Taran himo sang said marketing. Standby sa ato sa ring pagpanumbalik ha. Istoryahan ta, COVID-19. Pero ayhan ang COVID-19 nagatapik man sa kaspatan. Dumduman ko baya sa Estados Unidos may kuring to nga gintapikan sa COVID-19. Di kadamo kita sang sapat ginasagod diri sa aton man ho. Ano ba lang dapat ato sinibalon? Sa ato sa ring pagpanubalik 523. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May cyst ko sa ovary. 3cm na... Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Media. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Carbosystin Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang ining nga oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, abtik banat sa apat. Nagapangita balakamo sang antioxidant nga vitamin para sa mata rin ang Mighty C alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga siyentipiko manami magbulong sa mga balutian sa mata. Mighty C makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Para sa epektibo nga kombinasyon ang Mighty C dapat ninyo parisan sang Santon Plus Herbal Capsule. Man ang Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakupos sa mga naghubag nga parte sa ato sa lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis,
prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Santong Plus, kag may TC, pwede. Babakal online, pwede ka mo. Makapadeliver sa nga balay pagi sa www.kalasuganyan.ph o kung sa Kalasugan Facebook page. Ang COVID-19 nga kaso mga kaaksyon na balaan naton nga hindi lamang gali makahalit tis tawo kundi pati sa sapat no? Bago lang nakita ko nga dito sa Estados Unidos may mga pet owners tong ang ilang sering ino grabing pagtatap nila mo. Kalaban sa aton mag-aksyon, may ihibalo ng delikado ng COVID-19, di lamang sa tao kundi pati sa sapat mag-aksyon. Pero kalabanan sa aton, why sang hibalo kung ano ang exact nga source bala sang subong nga outbreak sang coronavirus disease. Pero damo nagasiling, nga ini mag-aksyon ang original nga naghalin sa sapat. Ibalakbati ka muna. Sinang balita na labid na sa bat. Kinatuwag ng alagit-it, no? Munang ginapatihan sang kalabanan. Ngayong pamangkot na pwede man ba nang makalaton sa sapat ang COVID-19? Tama na ganigin muno kung mag-aksyon. Pero ang risk mga ka-aksyon sang animals spreading COVID-19 to people is considered to be low. Medyo gamay ang posibilidad. Sa Estados Unidos, may unang kaso makaaksyon sang animal testing positive for COVID-19. Tigre. Sa katigre ito makaaksyon sa New York nga zoo. So pwede, kag nagakatabo, gid gali, nga pating sapat matapikan man siring COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Dari sa Negros Occidental, damo sa mga kaaksyon na tunding may ginasagod nga kasapatan, mga pet lovers, mga pet owners. Atensyon sa mga pet owners makaaksyon, di malaon naton kung ano ba lang mga pamaagi para masiguro nga hindi lamang ang lawas ng tao ang hindi matapikan sining hindi makitaan nga kagaw nga corona kundi pati nang ilang sining ginasagod nga kasapatan. Ti kon pets ang paghambalan nagin sa listahan, ti siyempre, ang idoe, no? Manang kalabanan, dari sa aton, pwede man nga kuring. Ang most owners considered part sang pamilya nila ang ila sa ginasagod nga mga pets, mga kaaksyon, no? So, upod naton live sa nga palatuntunan, Dr. Mary Ann Tolentino, sang Provincial Veterinary Office. Dr. Tolentino, Doc, good afternoon. Dr. Tolentino, Doc, puro pasensyado ka kay nag-burn out na rin sa amon. Dr. Mary Ann Tolentino, Provincial Health, Provincial Veterinary Office, District 5 nga area. Doc, good afternoon. Guys, Action Marlon, may hapon. So, sa tanan niya, tagpalamati, may hapon sa tanan. Yes, salamat daw sa tiyempo ginhatag sa Action Radio Bacolod. Nasaysay ko na una kay ina, COVID-19. Bao, piktadong tanan, pating sapat, gali piktado. Ano ba na, Doc, ang ideya nga pwede tayo ma-share sa pagtatap sa mga pets, no? Sa ginapangatubang na itong subong pandemya? Action Marlon, tungod kay ang mga pets naton, example lang aton yung mga ido, ang aton yung mga kuring, kang iban pang mga kasapatan naton. So may madamo ya ang naga-consider na part sila sang pamilya. Yes. So kag tungod kay part sila sang pamilya naton, pareho sa aton kinahanglan Manila ang mga pamulong or attention sin sa tao tungod kay sila may kabuhi man. So sa time subong sang COVID nga tungod kontrolado ang aton nga pagiho, apektado man sila. So pwede nga ang kinahanglanon nila example sa ila para sa ila nga health, pwede nga ma-hamper gid or maapektuhan. Nakakuha pala dok atensyon kung private sa saring balita nga dito sa US may tigre man ganito nga COVID positive na. Is it safe, Doc, para sa mga pets nga updon sila pagwa or paglagaw sa ila sa owner? So far, ang sa animals, maghambal kita sa COVID, so wala pa man gid sang
may ara gid proven gid Yes. kaya nga magput into conclusion kita nga ang animals or ang mga cats nato na aton mga dogs is pwede nga silang ginalinan sa COVID. Aha. So medyo daw ang aton nga science nagapadayon sa pagtuon about sina. Pero kung aton nga gusto nga ilagaw sila sa guwa, siguro para safe lang gid para sa aton nga mga pet. So i-treat man naton sila nga pareho sa aton nga pamilya, pareho sa aton kaugalingon nga kung mahimo pa lang hindi lang gid sila gid pag-expose sa guwa. Oo, sa amo ni nga time subong. Yes, kag may nakita ko bala dog sa ibang nga lugar, ang mga ido maglagaw sila ginatakdam nila face mask. Okay, yes. Yes, actually, Marlon, may mga amo sina. Pero ang aton nagid nga gusto ipaano bala sa mga pet owners tungod kami araman kami nabatunan yung mga reports nga mga complaints nga isyado nagid kalimitado sang serbisyo nga iya sang para sa kasapatan, example ang mga serbisyo sa mga veterinarya naton. So, tungod kay wala sila nakabalo, kung sa diin sila makadto, kag sino ang pangayuan nila sang bulig, mas kontrolado ang aton nga pag-iusubong. Yes. So, amo na nga gusto ginamon sa Provincial Veterinary Office, mapabalo ang tanan, ngati ang aton nga probinsya naghimo sang inisyatibo nga kada distrito ni ara kita nga mga Provincial Veterinary Office District Field Unit. So sa kada distrito ni ara kita yung mga district offices nga ang naga-head dira is ang aton gid mismo ang mga veterinarians. So mga licensed veterinarians. So okay man ina action Marlon nga ginaprotektahan man nila nga mga pets, nagasuksok sang mask kung magawa. Pero aside sina mas madamo pa nga dapat himuon para maprotektahan ang ilang nga mga pets. So kasi during emergency tungod kay limitado ang tanan nga pag-iho, base may mga clinics nga nag-close or even hindi kita makadali-dali travel sa tiyak, tabok tungod sa mga lockdowns nga nagakatabo. Yes. So amo na nga ginapabalo ginamon sa tanan nga Negrosanon nga pwede gid ta makapalapit sa ato ng mga district offices ni ara kita dira mga veterinarians or mga pet doctors na willing gid nga magbulig. So from first district up to 6 district ni ara kita mga district offices. Yes, ang imo doc nga area is District 5, no? District 6. District 6 na. Okay. Taga District 6 gani nagmangkot dari ho diyan ko nung opisina ninyo doc dara sa District 6. So ang office ang PBDFU 6 District ara kita sa Kawayan. So sa atubang lang gid sang munisipyo sang Kawayan, ara dira ang aton nga opisina at sa Marlon. Sige. Ang imo na lang Doc, liwat panugyan sa mga pet owners naton. Sigurado Doc diri sa Negros Occidental may pinakadabo gid ginasagod diri guro kon pet sa paghabalan ti ido gid no. Yes, yes action Marlon dogs next ang aton ng mga kuring. So, pahanumdom lang naton sa aton mga pet owners sa sini nga pandemya, so kinahanglanon man sa aton mga pets sa aton nga atensyon. So, may ara man sila, kinahanglanon, tungod kay sila may kabuhi man, kag dapat nga hatagan man naton sila sa atensyon kag hindi pabayaan. So, hindi kita magsala or magpanik kung diin kita makadto. So, kada district, yara kita pwede kadtuan kung taga district 1 ka man up to 6. So, yara kita mga district veterinarian na willing din nga magserbisyo sa inyo, sa aton nga mga pet owners. Sige. Supuranta ni sunod nga adlaw siguro Dr. Tolentino kung mayara kita sa malawig-luwig pang time kay importante ni sa ato sa mga ka-action labi na sa mga pet owners. On that note, Dr. Tolentino, Doc, thank you liwat sa time kaya natin sa Radyo Bacolod. Very welcome. Sige, may hapon gid sa liwat. Salamat. Dr. Mary Ann Tolentino, Provincial District Veterinarian, area ni isang District 6 maka-action. So, importante man kay karamo kita sa mga dog lovers diri sa Negros Occidental.
Yan nga makahindala sa aton sang Provincial Veterinary Office sang Provincial Government sang Negros Occidental. Oy, nagaproblema, blaka mo sa inyo sa nga atay, hindi ba yung pamatsagan, magod may diferensya ang atay nyo sa Batsinas DTX 500. Napamatudan sa mga pagtuon nga epektibo nga panguntra sa mga toxins ang DTX 500. Di na papadugaya pa nga maghalala ng inyo sa nga batsyag. Mag DTX 500 na. Kung taas inyo sa nga blood sugar, kag bayara ka mo sa family history, na may diabetes kabalitian, di na pagulata nga maglalapay na. Mag DTX 500 na kabo. Sa ato sa live stream, nag-abaritor Dondi Blanca, mayong hapon, at Toto Joseph Ruiz. Amigo ta Benji Bantong, kay Waka Waka, kay Benani Carl, kay Harrieta Chong, kay Maninay Toto Chong. No? Salamat sa pag-monitor. 5:45, Action Radio Philippines, Standard Time. Sa ato sa pagpanubalik, ato sa patrol pagkatapos kilabas sa Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Yami ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Oras gindulong sa kaalwan sang Biflu. Bago pa lumala ang flu, mag-Biflu na agad. Kining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinakamayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Life Extension Vitamin D3, stay healthy, live better. Paagi sa Life Extension Vitamin D3. Sa mga suki na nga daan sa Life Extension Vitamin D3, inyong gid permi panudumon nga antes ka magbakal sa mga butika. Alang tawon nyo nga may tatagin nga LE para sure na sure, solo sigurado. Ang Life Extension Vitamin D3 sa laban sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Ang pag-maintain sang healthy levels sang vitamin D nagabulig papag-on sa ato sa nga resistensya, ato sa nga immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risko nga matapikan sang balatian labi na ang makamamatay nga cancer. Walion pagtumar sang Life Extension Vitamin D3 ila sa klinika may ara sang libre nga konsultasyon Lunes to Biyernes nahamta sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Alas 5:52 balikan tang patrol. Detalye sang natipon nga balita ni Action na Jana Diaz. Ang Bacolod subong padayon naga-eksperyensya sang pagtupa sang ulan. Grabe ang ulan sa bungway unta to dahil lawig-lawig na gawa. Action dyan sa detalye sang report, please come na ang arestado samtang isa naman ang nakaparagyo ibanti wala na identify sa mga kapulisan matapos nila ginsulod ang isa dara at kaginaligado bulangan sa area mismo sang Purokpa Boulevard, Barangay 13, sulad sang Bacolod. Ining pito, lakip na ang isa ka nakaparagyo ang ginpasakaan sining hapon ng kaso nga paglapas sa Presidential Decree 449 manimig ang tanan sa illegal cockfighting. Pero Police Major Javel Sedel, ang station commander sang Police Station number 1, actually, samtang nyara sa idalom sang General Community Quarantine, isang pa modified General Community Quarantine, tuptop nga rather subong arakil sa MDCQ Action Mar, ongoing sa gyapon darang ila naman blang illegal nga rikoto, naman nga bulang abi. Galing kay tinakabaton sang report ang mga otoridad nga sang bulan sang Mayo tuptop Hunyo, doon ay pila na sa mga pangayaw nga nagakadtog dira sa lugar, nga pangayaw of course sa pagpamulang Action Mar. Minadresis dahil nga sang una, medyo mabulubudlay sudlo ng area. Kaya layo pa lang, damo lookout ang mga nagapamulang dahil labi ng promoter dali. Ang problema dali nila, kung paano nila sudlon, kaya kung sudlon maginila, kila yung nga nagapanagyo, ining mga involved na sa illegal nga pagpanahor. Ding
Sabado ginplanuhan sa mga kapulisan sa Station No. 1 kag pagka sunod nga adlaw natigayon ila nga nadakpan ining 7 ka mga persona kag na-recover dito mismo sa area ining anom tanan ka mga buhi nga mga manok nila. Ang isa diri may bulang paning nga nakatabid, may duwa ka mga bihag Axon Mar kag may kwarta nga 1,670 pesos. Susunod diri kay Sidel but sa lingon sa may pusta gidya ang ila dra kag ginakabig ini nga illegal ang pagpanahor Axon Mar. Yari pamantihan naton si Police Major Jovel Sedela Station Commander sa Police Station No. 1. sa pagpahayag ni Police Major Jovel Sedel, Station Commander sa Police Station No. 1. Balitagikan sa Batron, taglibot sa Bacolod, Akson John Diaz. Una sa Batron sa Akson, sa Bacolod, Akson Radyo. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton nga lawas. Epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule may balancing effect, nagabalanse sa acid kag alkaline, sugar, cholesterol nga hindi magsobra kanubo kag hindi man magsobra kataas. Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Sa dugang kasiuran, mag-text kay Doc Crispin Hico 0910-126-4595. Elizabeth Malacagabala, Karkarbanaay, Rumi Agsam, Bea Jonathan, Lani Tolentino, Elmer Hilzana, Maria Mahilom, Tihok Kaduayan, Erwin D.B. Gonzales, shout out, Raquelina Lumawag, Oscar Bito, Kathy Ver, Megs Kasidsid, okay, Josie Rivera, thank you. Sheila Alagos, RJ Nonoy, Liam Allen Transporto, Garelek Manzanida Liza, thank you. Lorna Cabarles Iloran, Erica Shane, Justiniano Rivera, Felix Magtorres, Villatora, Jose Moncal Torilla, Naga Monitor. Ang Dr. Alfred's Green Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. Mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaisa tubtob maggabi apang masami nga reklamo sa pagsaka sang ila acid kag paggasulab sang sulok-sulok sa mga cafe lovers. Di na problema rin ng Santon Plus Cafe Mix. Ang kape nga himo sa Soya Santos kag malunggay, may kape ka na healthy ka pa. Santon Plus Cafe Mix mabakal sa pinakamalapit nga tindahan sa inyong lugar. Amy Esmeralda Dolido, shout out sa tatay ko Elias Dolido, gabonitor gid siya sa mga Action Marloth. Salamat. Edlin Kaisip, magandang hapon po sa Batangas po ako. Para sa Stress Action Radio Philippines Standard Time, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag-Action ang Defensor. Ako naman, Action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.